Apat ka mga pulis nga ginhingadlan ni Police Corporal Joseph Joven nga kaupod sini sang gintiro sanday Muller kag Britanico ginpang-relieve na. Si John Sala nakatutok. Ginmando ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Rolando Miranda ang pag-relieve kanday Police Staff Sergeant Ricardo Morante, Police Master Sergeant Vernie Louis Escorial, Police Staff Sergeant Michael De Mejilio De Felipe, kag Police Staff Sergeant Freddy Libuon. Sanday Morante kag Escorial amo ang mangintudlo ni Police Corporal Joseph Joven nga nagtiro mismo sa negosyante nga si Delphine Britanico. Samtang kanay De Felipe kag Libuon naman ang gitudlo niya ang kaupod sa sulod sang salakyan. Suno kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong tag pamaba sang PRO 6 igari assign ang apat sa Regional Personal Holding and Accounting Unit. Bali, sa last natin nga pag-check, si De Felipe, Iloilo City Police Station 2, si Escorial, Iloilo City Police Office Headquarters, Sentinel ni siya. Si Morante, Iloilo City Police Station 1, kag si Liboon naman sa Dumangas. So, tanan ni sila pag-i-issuean natin order nga i-transfer sila sa RP House. Dugang panimalong ginahulat na lang nilang affidavit siyang pamilya Britanico agod makafile sang kaso administratibo sa Apat. Nagpasalig naman si Malong nga apisar pulis ang mga ginatudlo imbolbado sa krimen, wala sa nagakatabo nga state-sponsored killings sa riyon. Sa aton man nga pumuluyo yan, no? There is no such thing as state-sponsored nga killings, no? Siguro i-do-away ta na siya. Amo na gani nga there is investigation nga ginakandak subong. Upod kay City Duque, John Sala, 1 Western Visayas.